Are gali ho. Tistingan taman nabi mo monet sa pangpang gugma kung may mahuli kita. Are mate ko mga. Ako ang namunit sa pangpang sanggugma. Akon nga ginpaon madamo nga litra. Baruto ginsakyan sang sobri nga rusa. Lawod sang post office, lawod sang post office ang ginagyan niya. Lawod sang post office ang iya ginagyan. Sang sobri nga rusa baruto ginsakyan. Ang papel nga puti akon linayagan. Kamot ko kaglapis, kamot ko kaglapis, amo ang dansalan. Wala gid sing swerte ang akon pagpamunit. Taw-taw lang nga taw-taw, wala sing paghulik. Sa wala sing swerte, baruto bumalik. Nagisi ang layag, nagisi ang layag, nabali ang tari. Matinaw ang bubon, mas labi ang sapa. Kay amo ang ginaagyan sang tanan nga isda. Ang dimpol mo inday nga makailila. Amo ang nagbihag, amo ang nagbihag, sining huna-huna. Ang mga dalaga kun imo tuyoon, nagabulo bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yadtong pamatanon. Puwak na galagpok, puwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Amo to aton ka pagpamunit. Wa ay get swerte. Taw-taw lang nga taw-taw, ay get hulik. Ano?